Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, pitsa 22 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Kapitolyo nagsaulog sang National Seafarers Day and Fish Month. Operasyon sang planta sa Barangay Pilisa questionable bangod sa kakulang sang permit. Kumbuyahan ginatagan sang syudad sang 7 ka adlaw. Hugot nga seguridad ipatuman sang Bacolod City Police sa Mascara Festival site sa nabilin nga 2 ka adlaw. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Sa sulod sang una nga isa ka gatos ka adlaw sang Marcos administration, 49% sang pamilyang Pinoy nagpalayag nga imol sila. Base sa resulta sang Social Weather Station Survey nga ginpatigayon Setyembre 29 tubtob Oktobre 2. Ginabulubanta nga nagakahulugan ini nga mga 12.6 milyones ka pamilya sa pungsod ang imol o kon may pagsaka halin sa 12.2 milyones ka pamilya sa pagsugod sang termino ni Presidente Marcos. May 29% ang ginubo sa borderline poor kag 21% nagsiling nga matuod gid nga imol sila. Madamo naman ang nagsiling nga imol sila sa Metro Manila, Visayas kag Mindanao, magluwas sa Balance Luzon. May 72% naman sa mga pamilyang nagsiling nagabatyag sila sang gutom kag ginakulang sa pagkaon. Yan niya sang survey sang Social Weather Station. Kung sa bagay, kung libuton mo ang pungsod Pilipinas sa mga squatters area, kag iban pa nga masiling naton mga remedyo general naton nga mga kauturan, milyon ini sila sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ugaling, hindi man ini sila maakomodar tanan sa aton gobyerno. Magluwas lamang kung may mga abilidad ini sila. Mayo mamanday o anong klase abilidad nga makwartahan kag maingkaman nila. Pero labi kaglabaw sa tanan, ang aton niya panugyan dapat mangin mapisan. Kay wala sang tao nga ginagutom kon mapisan. Madamo ka sang mahimo kon mapisan ang tao. Madamo sa mga ideya nga nagasulod sa paminsaron sang tao nga hindi siya magutman. Magluwas nga ti ang income kung nagatrabaho nga hindi ginman makasarang sa isa ka pamilya. Labi na gid kung imol ka, may kabataan katag 7-8, mabudlay na ina, padakoon. Bangot sa kadako sang budget nga kinanglanon sa sulod sang puluyan. Kinalan plano gid. Plano sa panimalay, mangin mapisan, agod nga hindi magutman. Hindi naton pag-isalig tanan sa gobyerno ang aton palangabuyan. Action Radio Philippine Standard Time alas 4:07 na. Pila ka mga balita isyo kag subungman ang aton pagpulo panamyaw karon nga kagahon Sabado pagkatapos sini.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay
ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisiguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo. Standard Time, las 4:19 na. Aba, katapusan nga duwa ka adlaw na lang highlight sang Mascara Festival. Porte, daw ginkulukaluyan, gintagaan maayong panahon. Kabay pa, bisan paano hindi maghaplit dire si bagyong ubit para mangintayo yon successful kag mangin masadya ang Mascara Festival. Kamusta ang siyudad sa Bacolod? Mao kadasig sang mga inadlaw 64 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na 71 dias na lang. Wagtang na ang 2022 saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta ang palibot subong sa siyudad sa Bacolod? Porte ang ininom kagabi no sa nagkalain-lain nga binyo sang Mascara diri sa siyudad sang Bacolod. Padayon kita nagapangagda kare kamo sa Bacolod, dala kamo maskara. Importante nga dala kamo damo kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Observation report sang aton patrol sa palibot sang siyudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Amuni ang balik yuhum sa siyudad sang Bacolod. Subong sini baligid ang yuhum sa mga kabataan, sa mga hobbiness, kag of course sa action Fred, mga laon balo kag binayaan kag makabig mo aksyon na Fred buhi gihapon sa sininga tinion ang iban nga mga negosyo diri man sa dalan sa Lacson aksyon Fred sa Piakini nga ginumpisahan gid ini kahapon nga adlaw no. Sige pang ininom ay no. Yes, action na Fred, no? Makitan mo ni sa aton sining screen karon, makitan mo ang ininom ga inaso pa ang iban nga mga kiosko dire man sa area sa dalan sang Lacson action Fred, umpisa sa may Cottage Road sa may Abagada SSS action Fred, pakadto sa may dalan sang Ramos. So subong sini ara gihapon may mga kaon, may mga naga-inom, may mga nagapasugba aksyon na Fred ga inasupang iban
while ang iban diriya action Fred subong sinikay ti jutay na lang ang tao kumpara mo kagabi nga pertito kadamo. Yabaw ka subong jutay na gid man lang ang iban nagapauli. Amo na ginahambal nila action Fred. Sir, morning na. Ganab action na Fred pero ang iban ta nga mga kauturan especially yung mga jóvenes ang amat-amat naman sa panglakaton while ang hepe sa police station number 2 sa sining tinion si police captain Pendon ang ga-meeting subong sa pila ka mga kapulisan naton nga antes mag off o kung magpauli pero subong sina gine-energize sa gihapon ang mga kapulisan. Kabalo ko kapoy naging mga kapulisan kay kahapon pa ni selection Fred pero subong siniya gina-meeting ang mga kapulisan led by police captain Paul Vincent Pendon action Fred. So, ginamiting si Sir. Yes, Idol. Good morning. Action Fred. Si Police Captain Paul Vincent Pendon. Sir, Sir, kumusta? Live ka subong sa Action Radio. Kumusta ang first night sang Mascara, Sir? Kaluoy sang Ginoo, Idol, no? Naging peaceful man ang area sang Lagon. Actually, 4 a.m. na subong. May mga tao pa Japon sa Lagon. Pero pa-pull out na sila. Papuli naman sila. So, ginatipon nyo na lang akon ng mga tropa dire, kaga gina-account ko sila para safe sila makapuli sa ilang tululugan. Yes, Idol, believe kami, Idol, Sir, no? Kay bisan subong, pa, ang mga kapulisan to, gina-energize danay para pagbuktaw nila, and energize again. Yes, sir. Actually, ang silingan ni Senator Bongo, ang tanging bisyo ay magserbisyo. Kuno mo, muna ginabidikar gid sang tanan nga kapulisan nato no sa bilog nga Bacolod City. Amo ni ang mga augmentation naton sa mga Police Regional Office 6 nga nagabulig buylog diri sa selebrasyon sa Mascara Festival diri sa Lacson. So alive kag still kicking ang mga kapulisan naton para sa another 2 days naton. Another 2 remaining days para sa Mascara Festival. Yes, sir. By the way, kamusta pilang augmentation ta from Manok PPO, sir, kaga sa PRO6? Total of 246 ning ang ready sa akon sa Lagun, sa Lacson area. That is why all streets are covered. Kag natagaan din naton sa assistance ang tanan nga mga guest visitors diri sa area ng Lacson. Yes. Aside sa mga augmentation ta sa mga kapulisan, do we have a force multiplier or system? Yes, sir. Kagina, sir, na account namon mga 110 ka force multipliers from CIS nga nag-augment sa aton diri sa area or sa street sa Aguinaldo. Kag nagabulig man diri sa sulod sa Lacson area para mag-assist sa aton mga kapulisan kag sa aton nga mga bisita diri sa Lacson. Yes. And by the way, sir, first night assessment sang sining Mascara sa Lacson, sir. Sa crime naton, zero incident kita subong. So far wala ko may nabaton nga mga balita or recorded nga mga insidente or hitabo. Generally peaceful ang first night naton diri sa Lagun, sa Lacson area. Kag naging masinadyahon. Why ko nag-expect nga tuman gid kadamo gid ang nagsambong diri sa area sa Lacson. Yes, and we barely have 2 days more. Kamusta subong preparation ta pagyapon? Yes, sir. Kung makita mo, sir, manaya-naya pa Japon ang itsura sa aton kapulisan, no? Very eager to serve the Bacolod Dons kagang festival sang Mascara. So sa duwa namon kanabilin nga adlaw diri sa Mascara Festival, igahatag namon ang 100% Japon nga pwersa sa pagbantay sang seguridad sang aton mga pumuluyo diri sa Bacolod City. Idol, thank you, Gizan. Thank you, Idol. Siya nga, Fred, si Paul, Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sa Police Station number 2, subong sinigi na energize gihapon, no? Ang mga kapulisan sa sining augmentation, sining Mascara Festival, and of course, diri man para sa security, no? Sa dalan sang Lacson. So para action na Fred, amo ni ang pila ka mga observations karon sa patrol while ang iban naton nga mga kauturan amat-amat na sa pagpauli. Pero action na Fred, by the way, stages
damo man. Anyway, action na Fred, amo ni ang pila ka mga observations karon sa patrol diri naman sa area sa sa area sa Lacson. By the way, sa aton sila nga mga kauturan, sila nga kaagahon the best kag manami gidya magpangapi. Ninyo, bugina, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Hala, bira, maskara. Kalit kita 2 kaadlaw na lang ang nabilin. Kamusta? Ti subong ula klase ba perti ba panong ni karon ang tao Sabado, Domingo. Ang iban ka pahuway na, ang iban ka pauli pa lang. Hapit na kamo sa merkado kag magbakal pamahaw kag magpulo pahuway. Nami subong potsiro karon nga aga. Niblang may saging kamuti paitan kag pitsay. Sos. May baboy pagkatapos ang iban sugbahon mo isawsaw sa sinamakan. Wow! Kampyon ang pamahaw karon nga aga. Ang gaserve ga kiay-kiay pagkatapos ga short slipot ga gwaposod. Good na ang aton kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Kamusta na? Si Rosel Evangelista unagid. Ga-monitor sila sa barangay 14 Dawes upod si asawa nga si Annalyn Evangelista. Si Romeng Estrabon Hidalanga sa barangay Talaban Himamaylan gapangape ga-monitor. Si Candido Heldore, good morning man. Kay Giscon Condino, morning. Kay Baby Bacaro, gaupod na sa aton karon nga kaagahon, mao sinil ni realista re kapita. Sige, gapamati kami di sa Daloma. Sa kapihan ni Nilne, kami ako gali si Tito Walter Salvacion, kag si Digol ga monitor man. Thank you, Gid. Ba si Ibon Busher, aga pa siya. Good morning kay Ibon, dira sa Germany. Sige, happy weekend ko, no? Thank you, Gid Ibon. Kay Jubal Trinidad, good morning man. Subuman, dira kay Angela Gayondato Castillo, morning. Monitor lang ko sa Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Good morning. Sige. Kay Angela Gayondato Castillo, Tamyaw Yabata ya sa Berot, Libanon. Maricon Castillo, kag Gloria Moreno. Wilson Castillo Jr. Morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. Kay Imbong Diocampo, upod kay Kap Bito sang Maaw. Kay Doy Artor, good morning. Tira kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Si Toto Raul Alibuga, galadlad kay Pamahaw Musdalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Kay Joseng Tupas na, Sang Purok Mabi Nuligon Dos, Barangay Sumag, good morning. Sa mga dilag pamilya sa Sumaga, Belmonte pamilya sa Purok Riverside, Sumaga. Classmate ko Ipren Pompirada, kag classmate Nitz Alarcon, good morning sa inyo. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na. Sabado subong, wala kita sang libre nga medical check-up kag consultation, pero abierto ang Life Extension Clinic. Nga abre sila Sabado. Bangod,
magaatipan sila sang ilang mga customer nga luyag magbakal sang ila produkto. Ang ila produkto nga ginarekomendar sang mga medical doctor. Ang produkto nila sa Amerika, kag iban nga bahin sang pungsod, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na?
Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas. So na, kamustang tikang sa panahon? Siling sang pag-asa, temprano pa, nag-umpisa ang panahon sang amihan sa pungsod karon nga tuig. Gani pabuto na to na, ang matugnaw nga panahon samtang nagahilapit naman ang Paskwa. Suno sa pag-asa sa nakaligad nga mga inadlaw, mabatyagan na ang northeasterly winds sa northern Luzon bangod sa high pressure system sa Siberia. Nabatyaga naman sa naamina na sidlangan nga bahin sang Luzon ang pagnubo sang temperatura kagdugang pa sa pag-asa bangod naman sa La Nina posible may magluntad nga pagbaha plus flood kag landslide tungod sa ulan sa karon nga panahon sang amihan. Damlag lang ginanunsyo sa pag-asa ang pagtakop na sa panahon sang habagat. Tinalikdan nga tuig Oktubre 25 sang nag-umpisa ang panahon sang amihan sa pungsod. Action Radio Philippine Standard Time las 4:39 na amo na nga makabatyag na kita sang maramig-ramigawa nga panahon. Kay Candido Heldore, tamyaw ya kuno si Ma'am Star Doc Matmayo Milili Uligo, Alex Montisa, Ma'am Jinke. Oho, sige Ma'am Jinke. Kay Evelyn Pamusino, kay Alma Gonzales posisyon sa Gardenville 2, Barangay Mansilingan. Alma Gonzales posisyon, good morning ged. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Maricel Alonsabe Sabodogo, good morning, taga Sinda Conchita Coscolwela sa Barangay La Castiliana. Subungman, dira sa kay Jimmy Latido, morning, monitor lang sa Barangay Mailom, morning kay Kapay Kagawad Rene Reggie Chare Jere, morning, kay Art at Tandoy, good morning. Tamyaw ko si Maninoy Cotonio ga pamati man. Sige. Bao kadasig sang si Banisa Mayo, good morning. Oy, nagamonitor samtang nagabiyahe sa All Titas of Rochester, Minnesota, USA. Ba, biyahe lang. Kay Juan Cordero, morning. Tamyaw ko happy birthday. Ang babae nga nagdayon sa balaya. Dayon sa balaya. Outside sa Colombo kagid. Kay Jose Mongcal Torilla gamonitor lang sa Binalbagan. Taga Binalbagan da, good morning. Kamusta kamuda? Dira sa kay Philip Bilisa sa Murcia, kamusta na? Dira sa kay Parikinit Babunla kami kita na ni Parikinit Babundugay na. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, good morning. Kay Pare Erning Hurilla, kay Richard Cagtotobino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, kamusta ga? Walking ka na? Sige na, para mapagsik ang kalawasan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus
nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan,
dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami nilibre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata.
bata ka man ang madamo, bigyan salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit Natabo sa pare ni nga nang lugos man ni siya sang 16 anyo sa Cagayan arestado. Ano man daw hindi naging makaagwanta. Kung sabagay, ang pare tao mo lang na eh. Amo nang siling ko kuntani katulad sa iban nga mga sikta bala nga kung pwede mo lang ka pangasawa na lang para nga daw hindi ka masulay bala. Di na sulay gurong pare niyo 16 anyos nang lugos iya ay kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Kay Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, good morning. Kay Rimar Magbanwal Yoro, morning sa pamilya Yoro sa Murcia, Barangay Abo-Abo. Kay Salvador Tanalion, morning ko no. Kay Sofia Angel Tanalion, naga-monitor live sa Pontevedra. Sige. Kay Heidi Magallanes Haranilla, good morning. Tamiyaw ko si Gloria Simana Rodito, lapuos nga taga-aga pamatigid sa Sinda Makamig. Uno, Barangay E. Lopez Silay, salamat gid. Kay Aisen Panginiban, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Kay Sirwin Hugos na good morning. Kay Morina Esconde kuno sa Russia, Barangay Sibokawan sa Isabela. Okay. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang, pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo na Time las 5:02 na. Aber pasudlon ta na ang report sa puwersa sang aton kapulisan.
hugot nga seguridad ipatuman sa kapulisan sa Bacolod sa mga Maskara Festival site sa nabilin nga duwa ka adlaw. Detalye pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Hugot ng seguridad ang ipatuman sa Bacolod City Police Office sa nabiling nga duwa ka adlaw nga Maskara Festival diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Sunod kay Liada, Action Friend, sa Bacolod City Public Plaza, dala ang baywalk. May kapin sa 190 ka mga kapulisan ang ara na pahamtang samtang sa New Government Center o kon NGC kag Upper East may 182 naman ka kapulisan nga napahamtang. Ang dala Lacson Action Fred may ara 246 ka mga kapulisan samtang 180 naman ka mga kapulisan ang ipahamtang sa Maskara Dance Parade. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, luyag ipasiguro ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Partir nga mangimatawhay ang Maskara Festival hasta matapos ini sa adlaw nga Domingo. Nanawagan Action Friends si Liada sa publiko nga maghalong kag hindi lang magdala sa mga malahalon nga valuable items o kung kagamitan agod hindi manging biktima sa mga kabatan. Sunod kay Liada Action Fred, kung may makamalamahan nga giho ang ato nga makauturan, gilayo lang mag-report sa pinakamalapit nga police station o kung police assistance desk nga napahamtang sa mga Maskara Festival site diri sa syudad sang Bacolod. Ginadilian Action Friends sa kapulisan ang pagpadigarilyo kapag gamit sang vape sa mga public places kag nilian man ang pagdala sa mga mataliwis ka bagay kag armas lothang. Ang mga lugar Action Friend sa Maskara Festival site ang hindi sarap masudlan sa mga salakyan magluwas nga may karpas kag ginisyo simo ang syudad sang Bacolod. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04. Imintenta ang katawhay sang syudad sa Bacolod. Enjoy lang sa Maskara. Kay Tessa Cecil Bermilio Panganiban, good morning lang. Dira kay Irene Haranilia Tuason, good morning. Sige. Kay Carmenso Siason Biboso, sige. Good morning. Tamyaw ko birthday subong, bayaw ko Jose Re Di Sales. Okay, happy birthday kay Jose Re Di Sales. Kay Renato Tanuan, good morning. Nagamonitor live sa Hacienda Josepa Isabela. Tamyaw ya lang. Good morning kay Brad Mating Nipales kag sa grupo Pagidait. Kay Bibing Francisco, good morning. Monitor niya, samtang nagahimos pagkaon sa mga anak ko pakadto sa trabaho. Kapit-kapita. Sa Villa Estepania, Fortune Town, salamat gid. Kay Karen Caritativo, morning kay Bindol Family, Rolando Kulot Caritativo, Clint Cyrus, Gala sa Barangay Robles, La Castillana. Good morning. Sa aton mga utod ko na magpadala sang panamyaw, medyo lipot-lipot lang gawa pwede para nga maukomodar taman ang iban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Arthritis. Nagaapekto ini sa musculoskeletal system sang tao. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan, ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 21-23. Una nga bula resulta 21 kag 23.
Second draw, 1-3. Ikadua nga bula, resulta 1-3. Third draw, 22-20. Ikatatlo nga bula, resulta 22-20. Aber, rikta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, 658 kita. Ba, dako-dako na ang jackpot, ha? 146,528,053. Ang jackpot, 146,528,053. Ari ang kombinasyon in any order, 53, 6, 32, 12, 21, 43. Resulta sang 658, 53, 6, 32, 12, 21, kag 43. Sa ilo kita. Sa 645, ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order. 11, 35, 34, 40, 41, 42. Resulta sang 645, 11, 35, 34, 40, 41, 42. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Kay Jinky di Alagdon ba, ari na siya, oh. Tamyaw ya ko no, ah. Si Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, Alma Oligon, Noel Amar, MJ Sison, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Samson Sommelier Bibar, good morning from Guam, USA. Ba, taga Guam, kamustang signal da sa Aksyon Radio sa Guam? Kay Gerson Panganiban, kay Felix Magtulis Villatora, good morning man. Kay Isabilita Giroy, happy birthday kay GM Munadia Harden, sang Prime Water Basiwa. Ba, birthday galisbong ni Munadia Harden. Sang Basiwa. Good morning da, taga Basiwa. Kamusta da ang aton serbisyo? Maayo na ang tubod sa tubig, kompleto ng Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Dali lang, may ipamangkot lang ako sa inyo. May asma ka bala? Wala untat ang pag-ubo mo, pneumonia, bronchitis, lala balang pagubag sa baga, mataas balang uric acid, hindi normal ang pangsyon sang kidney ni. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Matulotaway kung sa bagay ang pag-abot ko noon ni Presidente Bongbong Marcos, preparado na kay daw matambong sa kaiwatan sa Mascara Festival. Karon ang tanan dire sa syudad sa Bacolod kag bilog nga mga opisyal sa bilog nga probinsya.
sigurado magatambong ini kag magasugat sa presidente, no? Kag sa karon kon monitoron tang Pulis Santa sila iya daw medyo handang-handa na, ready na. Pananglita mag-abot man si Presidente Bongbong Marcos sa pagbisita man tambong sa Mascara Festival. Ang Bacolod, grabe no, kung maskaraya, bantog mo sa bilog nga kalibutan. Sa iban nga mga banwa kag syudad, may mga kahiwatan man sila. No? Depende na sa mga opisyal, ang mga mayor, kongresista, nga magpasadya man sa ila banwa kag kasyudaran. Ang pila naton ka mga utod, mga alkalde sa mga kabanwahanan, ga tingwagid nga magsadya man ang ila sinibanwa kag syudad. La Castillana, ehemplo, si Mayor Maymay Porteman, no? Daw medyo ginapauswag yaman ang iyabanwa sa La Castillana. Ang Quinto Distrito, subong daw nabuhi, no? Daw nabuhi ang daw may ara na siya ginatawag bala nga daw ang pumuluyo daw may ginalauman na nabuhi kay manti mga opisyal subong umpisa na labi na nga nagpungko da subong ang bag-ong kongresista si Congressman Dino Yulo hobin pa mapisan amo na nga daw medyo nag-amat-amat na uswag man ang Quinto Distrito amat-amat na sa una wala gid no daw nagpabilin sa tabtaban sa una subong bulubutwa na kay manti ang aton dira mga alkalde kag kongresista sa nasiling tana hubin iya kag padayon nagaserbisyo sa Quinto Distrito. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Kamusta na ang aton mga kauturan? Si Roger Burgoso, tamyaw ya si Mama Yawini Giray Burgos kag Brother Ronald Burgos ang Biscom Compound Binalbagan, kapihan ni Lolita Binyas ang Paglaom Binalbagan. Good morning lang. Areglado balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumana. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasig siya napili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mamalang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guru Sir, madamo kayo salamat sa inyong maduan ng mamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray. Naga-monitor kita anom ka unit sang Mitsubishi Strada bilang patrol car sa Bacolod Police ba. Ginbato ni Police Colonel Tomas Joseph Marter, ang direktor sang Police sa Bacolod, sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez na ginpatigayon sa Bacolod City Government Center kahapon nga adlaw Biyernes, Oktubre 21. Mayo, no? May maayo nga mga balita kung nagalabot ang bago nga mga kagamitan. Suno kay Marter kahapon, anom ka police car, ihatag yakuno sa Police Station 5, 9, 10. Ang tatlo ihatag sa Traffic Department Unit, Bacolod City Mobile Force Company, kag Mobile Patrol Unit. Bao, maayo nga suporta ini. Ang kinanglanon sa aton pulis ng kampyon la nga mga salakyan kay kun may lagsanay kundi may ibato ka nga bag-o man ang aton sini nga mga salakyan. Good morning kay Evelyn Sinaon. Sige, pamati kami ni Lani Hulagay Sampurok Gaisano, Barangay Alihe. Sige, kay Miriam Juso, padamyaw lang sa Barangay Kabkab, kay Carmen Juso, kag Camila Juso, Warren Juso. Kamusta sa Kapihanda? Si Munsing Syukon kuno nagpa-Amerika. Si Joel Pirido kakadto pa da. Si Jubert Carion kay Mayor. Kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Bibitan, kay Roger Aguirre, kay si Bida Tumbos, ambot kung kapangapi pa na. Si pare Cano Rivera, kapamasyar daw wala sila ni Lore Apurado, daw wala ko news sa ilaw. Pero sigurado ko ya, ang mainstay, si Boy Bala, si Dot Sullivan,
si Munit Rojas, si Nilson Distrito, si Diok Torres, ahon. Direk kita, mga balita naton sa City Hall, operasyon sang planta sa Barangay Pilisa, questionable bangod sa kakulang sang permit. Kumbuyahan, ginatagan sang syudad, sang 7 kaadlaw. Detalye siniupod kay Aksyon Art, Tayhupon. Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Personal gin-inspection ni Councilor Calao Puentevilla. Kaupod ang City Legal Office, City Health Office, kag iban pang mga departamento sa syudad. Ang planta sa Barangay Pilisa ang ginareklamo sa publiko. Sunod kay Puentevilla, ang mga planta ang ginapanagiyahan sa isa ka Taiwanese nga nag-operate sang recapping sa guma sa masalakyan. Lakip na ang pag-recycle sang mga battery. Dugang pa ni Puentevilla, bangod sa nga mga inspeksyon, ilan na diskubrihan ang madamo nga mabaylasyon sa nga mga kumbuyahan, labi na ang kapaslawan sini nga magkuha sang sanitary permit sa CHO. Padayon man sa karon ang pagpangusisa sang konsyal kung paano nakakuha sang business permit ang tag-iya sa piyak nga ini ang napaslawan sa pagproseso sang iya sanitary permit bilang nagapanguna nga requirement. Bangod sini, ginpadala na sang CLO sang notice of violation ng mga kumbuyahan kag ginatagan na sang 7 kadlaw agud sa paghimo sang ilang nagkakaigong asabata angot sa mga isyo. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Siling ni Rodney Ismaya kuno. Happy birthday gid ika-24 katuig pagsukat kay Mac Lawrence Tocar. Bata ni Erne Tocar, kag happy anniversary kay Rodina Bailon kag kay Ruel Bailon. Sige, mayo lang nga pagsaulog sa inyo kadlawan kag anibersaryo. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, ara na siya, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Balik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permi, gid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon, nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para Balita sa Kapitolyo. Kapitolyo kuno nagsaulog sang National Seafarers Day kag Peace Month. Aber. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon. Nagsaulog ang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental sang National Seafarers Day kag Peace Month. Kaysa ka simultaneous celebration sang National Seafarers Day kag culmination man sang Peace Month pagi sa serye sa mga aktibidad. Ining kahiwatan ang nasandig sa Presidential Proclamation number 1094 series of 1997 naging pirmahan sadto ni anay Presidente Fidel V. Ramos. Ini ang isa ka pag-recognize sa vital role sang mga Filipino seafarers kag sa development man sang Pilipinas bilang isa ka maritime country. Ginsaulog man sang probinsya ang culmination sang Month of Peace nga may timang pagkakaisa at paghilom isang bansa para sa kapayapaan. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na kay Kati Berda. Good morning. Monitor ko no si Toto Magwad kag Richard Magwad. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon kay Diding Alohaminto. Good morning. Nira kay Hasmin Roldan Rabilio. Good morning man. Tamyaw ya asawa ya. Si Gina Toribio Panes kag bata ya nga si Ila Jean Panes. Sila nga dua dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Panamyaw gamay tulo sa Panes. Sige, morning din sa inyo. Taga Gimaras, good morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Wow, ano ini ho? May pila ka grupo ining anti-crime group bala. Sila nga mayuguro mabuhat kita ala Alcatraz nga bilangguan ay. Kadumdong nga mo sang Alcatraz sa una. Nabantog to nga wala sa nakapalagyo. Pero may nakapalagyo gid. To nga dagat mo. Porte ya ka strikto. Ti ginabantog sa bilog nga kalibutan nga mo ni ang bilangguan nga wala iya sa nakapalagyo. Sos na palagyuan karon. Yan pagwa pa tos pelikula. Ang artista to daw si Clint Eastwood ba? Aba, pagligad sang pila ka mga tinuig, pinasira. Bisan diin mo ibutang ang bilangguan, ang mga bilanggo ya mangita gina sang kay gayunan nga makapalagyo. Amo na iya mo, ang pispis kuno kun ara sa hawlo, base ko may tsansa ya magwagid kag maglupad. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB
Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binagpinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Finance, no? Ang pugo, kaysa pagkadako kali ang madula sa gobyerno, mga 65 bilyones ko, no?
sa economic contribution kon ang gobyerno magdesider nga gubon pauntaton ang pogo diri sa pungsod sang Pilipinas. Mo ginaya kinanglandang kwarta mo ti bisan panahor bisan di na maintindihan na tanan nga krimen arada sige lang. In cambio sa bilyones nga ginakaltas sa pugo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na morning da. Kael dyan, Cabunilio Paburada, panamyaw sa mga taga-sityo Amiles, good morning. Kay Joset Cabantog Enopre, good morning. Dira sa LFG, Lubaton for Jesus Team, o kay Bibing Nunoy Siyam, Kenneth Kag, GC. Kay Ricky Galvez, good morning man, sa Isabela. Sige, member, hidid ni Ayan Cuibas, Mac J. Ruilio Canilio, ga monitor man. Salamat, Gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbig sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Sunod nga simana galing ti inang ginasiling bala nga kon may pagsaka presyo perti kadako. Kon may rollback, aba, daw ginautay, utayan lang. Gamay-gamay gawa, no? Daw hindi kalambot piso ganiguro ang ginubo. Pero kon umibwal ang presyo, galambot, 5 pisos, porte, oo. Amo nang tiloan lang kita. Medyo paulo-umpaw porsyon lang. Nga kuno abi, di may ara, pag nubo sa presyo sang gatong. Amo ginang kalibutan na. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Ricky Galvesta, good morning. Sa Isabela, sa Gulayayan member. Sige. Kay Juan Ogdamen, tiyog tamyaw sa taga-daycare worker sa Banwa sang La Castillana. God bless. Taga-daycare worker da sa La Castillana, good morning lang. May lang pag-monitor. Kamusta nga maskara daw nakadawa-dawa, no? Daw maayong panahon, daw ginokulukaluyan. Ti kung mag-aayo pag panahon, sumong, pitsa 22, tob-tob sa highlight, pitsa 23, buwas nga adlaw, inapangabuyo na to na, nga makabatak-batak man ang aton mga negosyante. Amo malay ning mga sinimana sang maskara nga makabatak-batak kita. May mga nagabaligya mani, sigarilyo, kag iba naton nga mga utod, kabay pa nga may mga gulo ginansya man sila nga mabaton. Basta tagaan lang sa maayong panahon, nagapati kita nga makatulo tibawas geda ang mga negosyante. Kay Roland Guarino, good morning. Gamonitor sa Paglaom Village. Boy kagnining Guarino. Tamyaw yaman mga chikiting. Si Mayesha, si Mabi, si Dimi, si Myra, si Mara, kag Sky. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Dili kita na yo, tagaan ta kay gayunan ang pipila ka mga blatter entry. Ano nagkalatabo daw linong, no? Sa pila ka adlaw nga pagsaulog sang maskara. Mga blatter entry na tipon sang aton patrol. Balita sa patrol. Obdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, nahunong karon sa prisuhan ining wanted sang Kasubuan matapos ginaresto kahapon sa Barangay 9 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining aresto ang ginakilala kay JB Coleta, 27 anyos, residente sang Barangay 1 sa siyudad sang La Carlota. Nausunod diri kay Police Corporal Santi Polines.
Paagi man sa joint operations ang PNP Drug Enforcement Group subong man sa Police Station number 2 tigayon nga narasto ini si Coleta by virtue sang warrant of arrest for violations ang RA 9165 bukon illegal nga droga wala sang piyansa para kay Coleta bangod serve sentence ang pamatbat sang korte. Action Alvin. Yes, sir. Pamangkot lang ko sining mga sinimana samtang ina sa ulog ang maskara. Nagligad ko ni kadlagko sa mga ginpangdakop nga mga druga. Kamusta nagligad nga mga simana tub-tub subong? Kamusta ang dakmanay sa druga? Aksyon na Fred, muli ang hugot nga ginabantayan gid no sa mga katapos ang kapulisan so far wala gid sila sa may nadakpan within in fact kahapon wala man sa bypass operation. The other day may nadakpan man ang katapos ang police station number 5 sa ila sini nga pagpatigayon sa bypass operation. Aksyon na Fred. Pero gulugagmay lang. Guro gagmay lang siya ugalin. Hindi pare sa mga nagliligad to dumdumo to aksyon na Fred. Sobra 6 milyones to mo. Gani kung nakasulod to, disgrasya gid. Yes sir, kung nakasulod to, kag naka-circulate, disgrasya sa mga kauturan tayo, especially sa mga luyag magtambong sa maskara. Amo na aksyon na. Tingalan nato nga sao tagiban gapulang mata do Dracula. Gali kay nakanuno na. Amo ginaya action na Fred, no mga balantayan. That is why in fact nagligad adlaw nakaistorya taman ang katapos ang PDEA sa pantalan pagid lamang aksyon na Fred. Grabe na ang bantayanay nila in and out sa illegal nga droga inabase man sa pahayag ni PDEA agent Dalisay. The same ang mga kapulisan diri man sa Bacolod City Police Office. Balita sa patrol, ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3. Sang patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Nagapanginbulahan lang kita sa puwersa sang aton kapulisan sa pagminti nila sang peace and order durante nagasaulog ang Bacolod sang Maskara Festival. Kumagamo siniya nga matawhay ang kahiwatan sa masulod nga tuig ni Porte Pagid kay dagsaon ini sang tao ang isa ka lugar basta malinong gadagsa ng pumuluyo. Bisan gani nga nagliligad may mga insidente kag aksidente ni mapunggan basta maskara ang tao gadagsa gapanong sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Billy Albay, good morning. Kay Bika Andrade, taga-hinigaran ko na, good morning. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto ninyong matulungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan.
Malatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sa ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season. No, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.